kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Star Time, 6 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpapangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Webes Pets sa 6 sa bulan sang Enero sa mga tig 2022. Labing unang adlaw sang Webes sa pinamana kaunang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kagad sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Subong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Huwag na kita hasta alas 9:30 ang atak na subong nga aga. Subong dalawang sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas nga pungsod sa mga balita sa batagal sa hinampang kagabalita sa artista. Karon ano bala ang mga topiko kag sa mga balita nga aton sa pagkatutukan na diri sa aton nga palatuntunan sa mga balita lokal. Mayayara sa nga pahayag diri ang Drugstore Association of the Philippines. Bangod ba na sining mga nagaguluwa nga report nga mayroon sa nga shortage kung nakakulang sa nga paracetamol sa pilaman ka mga drugstores. Kahapon na nagapahayag diri ang Department of Health kag ang Department of Trade and Industry nga wala sa nga shortage sa nga paracetamol kag sila ang nagapanawagan sa publiko nga ipaiway lang ang hoarding sining mga bulong. Manginakaupo dato na karon ang Chairman of the Board sa nga Drugstore Association of the Philippines, Mama Jovelyn Blanca Flor. Department of Trade and Industry Negros Occidental meron sa nga pahayag sa ning report kagila sa ning monitoring although way ninalaki pa sa mga produkto pero timaya pila man sila karon ka mga appeal sa aton sa publiko. Bangod sa ning report ang timaya pila man ka mga brands sa nga paracetamol nga ginakulang sa bongga. Ibalot na nakaroon sa report ni Bombo France Andrew Burgos.
Task Force Disiplina nag-aapila sa mga bakolod doon nga hindi magkampante kundi magasunod agad sa minimum health protocol. Ilabi na subong nga nagadamo na naman ang kaso sang coronavirus. Aminado abedere si Sir Wilfredo Jolingo nga halos na nagkampante ang mga residente sang holiday season kag wala na sunod ang minimum health protocol. Ilabi na ang social distancing. Kadamo sa mga nagatililipo na pala sa mga mall, nagligada to pagbukas man nadras ang mga Christmas lights sa may public plaza. Ibalot na karon sa report ni Bombo Waliani Zil Minardo. Sa mga balita national, Catholic Bishops sa Philippines or Catholic Bishops Conference of the Philippines ang nagpahayag nga ilasan nga pagasundo ang ining panawagan nga siraduhon ng mga simbahan kadungan sa Feast of the Black Nazarene pero ti magpatigayon nagyapon sa misa live sa Facebook. Kahapon ang adlaw panwa base diri sa report sa Department of Health na nakarecord kita sa 10,775 ka mga bago nga mga kaso ay ang halos pilo sa na-record sa nagligad nga adlaw sang Martes. Actually, kadalantawa rin nga magadanga taganik ko no sa 20,000 at 40,000 ang range sa COVID cases sa masunod nga mga semana. Base man na sa pahayag sa pila ka mga eksperto. Department of Health ang nag-istorya na sa may pharmaceutical firm ng Pfizer para nga makabakal kita sa COVID-19 antiviral drug nga Paxlovid. As confirmed kahapon by Health Secretary Francisco Duque III. Samtang Typhoon Odette amo ni ang ginakabig bilang most destructive storm nga nagalabay sa Pilipinas matapos ang pagwaswas sa Typhoon Yolanda. Base man na diri sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Siling ganit diri sa DILG ang minilyon ka mga survivors sa Typhoon Odette makabaton na sa ayuda sugod subong nga semana. Kaya mo nga ginaulat agad sa aton nga mga kotoran apisar pa ang tagsa ka mga LGUs nga apektado sa nga nasambit ang bagyo ang nakasugod na sa paghatag sa bulig pinansyal. Sa mga balita international, base diri sa report ang ginapagwa sang UK Health Ministry, mayara sang coronavirus ang isa sa 20 ka mga tawo dito sa Maya, Britanya. Amo ni ang highest infection rate ang ganda record o malina sang nagasugod din ng COVID pandemic. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, 12 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Kasunod sa ning report banwa nga mayara sang shortage sang paracetamol. Kagiban pa ang mga bulong para sa mga flu-like symptoms. Ginpahayag sang Department of Health nga mayara sang or wala sang kakulang o kanang shortage sining bulong sa aton nga mga drugstores. Although nga ini sila malipod manigar nga may banagid man nga mga nagapost sang pahibalo nga mayara sang kakulang o kon out of stock. Kag nagpanawagan na diri ang Department of Health sa aton nga dilagid mag-hoard sa ning nasambit ang mga bulong kay nagdamo man gid subong nga bulan sa Enero ang demanda kuno kag pwede man lang makabakal sa mga generic alternatives sa mga drug stores nationwide kung wala ang ining supply sa paracetamol na gikan sa iba nga mga brand. Ay di ko na kaisa man sa ginapili man gid naton ya ang branded mo. But pwede gid makabakal sang mga generic ang mga paracetamol siling diri sang Department of Health kadungan sang panawagan sa mga buyers na to hoard kay nila gid sila magabakal sang tama gid bala ka damo. Tama gid ka damo nga bulong banwa kay naga-monitor man sila sa status sang supply sa mga critical medicines for COVID-19. But ano man gid bala ang sitwasyon sa aton nga mga drugstore sa bilog nga Pilipinas kalakyap na diri sa aton sa may syudad sang Bacolod.
And then sa may probinsya sa Negros Occidental. Upo nato ni sa mga aga ang Chairman of the Board sa Drugstore Association of the Philippines via Zoom, Ma'am Jovelyn Blanca Flor. Live kita ma'am sa Bombo Radyo Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. May aga, Bombo Erlin. May aga sa tanan nga taga-Palamati isang Bombo Radyo Bacolod. Aha. Naglabot na kami dira sa imo kay timay pila ka mga report. In fact, pila na gini ka mga drugstore ang nakuha sa nga litrato. Nga may mga karatula, may mga pahibalol sila bala ma'am. Nga wala sa nga supply ining paracetamol. Ano man gid subong ang sitwasyon sa aton nga mga drugstores? Actually, Ma'am Arlene, Bombo Erlin Gale, actually wala gid kita sang shortage sang paracetamol. May mga specific nga brand subong nga wala sang available. Nag-start na siya last quarter sang 2021, pero as general ang generic nga paracetamol wala shortage, especially diri sa aton sa Negros Occidental or sa Visayas. Aha. So hindi magpanik ang aton nga mga pumuluyo kay wala sang shortage ang paracetamol. Kung Okay. wala man ang gusto naton nga brand, may mga alternative generic nga pwede naton mapamangkot sa mga rehistrado nga butika malapit sa aton nga area. Mhm. Ano ang reason behind nga ang medyo kulang gid mga supply sining certain brands? Siguro ang certain nga brand, actually nagpagwa ni sila sang advisory last time nga wala gid sila sang supply kay wala nila na foresee ang pag-surge sang cases sa NCR plus naglululungan ang vaccination. So nagkuha sang volume nga stocks ang mga LGU plus the big companies. So amo na Aha. siya ang cause nga may shortage ang specific brand. Mhm. Pero the rest, ang mga hindi masyado kilala nga mga brand, available ini sa aton nga mga butika. Okay. Kag good news sa mga taga Negros Occidental, kagahapon lang, nag-text ang sikat nga brand. Pwede mo inform sa mahingadlan aton lang, Ma'am Jov. Pwede naton mahingadlan? Yes, ma'am. Okay. So si Biogesic, ang head sang Biogesic nag-text, nag-inform sa aton kahapon nga available na ang stock sa Bacolod, ready for replenishment sa tanan nga mga butika. So kung amo na ang preferred brand naton, hopefully next week available na siya sa mga butika sa Negros Occidental. Okay. So meaning, kung may affected subong nga mga drugstores, mostly gid ma'am, no? Sa Metro Manila. Yes, Bombo Erlin. Kag isa pa gid abi ka rason nga may shortage, kay tungod nga sang December early nag-cut off ang mga drug company to supply the drugstore. So nag-cut off kami sang December 15 kag until now wala pa nagbalik ang normal nga operations. Okay. Pero due to the demand of the DOH nga kinahanglanan mag-replenish ang mga drugstores, nagpagwa sila sang memorandum nga within this week kinahanglan ma-replenish na ang mga butika Okay. to address the shortage, especially sa NCR. When we say early cut-off, ano ni siya, ma'am, nga petsa? Nag-stop ka mo, ma'am, no? Procure? That is Yes, ma'am. cut-off. Yes, Bombo Early. Nag-stop ang mga drug company invoicing December 15. Okay. So, after December 15, ang gina-purchase lang abi sa mga butika, ang kaya lang nila ipagwa within the period nga wala sang supply. Oo. So, kay tungod nga nag-surge ang cases, wala na foresee. So, ang supply nila nga good for 1 month. Kay pagbalik sang mga suppliers is usually 1 month. So, within 1 month nga supply, nahimo na lang siya nga isa ka semana or 2 ka semana. So, Aha. muna nga daw nabatsyagan gid sang mga pumuluyo nga wala sang supply. Okay. Pero actually, hindi wala sang supply, wala sang shortage, wala lang gid kita ya delivery. Aha. Ang Typhoon Odette, amo ning isa mama sa mga nag-contribute man kay bisan gani subong mga orders sa aton bala online. Ado hindi gid makaabot diri because so kadamo kuno nagatambak dito sa may port sa may Manila. Amo man ning sitwasyon sa inyo or via plane na yang inyo, ma'am? Via plane kami ya. Via plane Regular ka mo. ginanamo niya Bombo Erlin na December 15, second week of December, cut off na gid kami ya. Okay. So, normal na yan, ma'am. Every year ina siya, cut off ninyo. Every December Yes, Bombo 15. Erlin.
Yes, yes. Oo, amo na siyang scenario sa drugstores. Okay. Anong mga reasons kung nga ang nagsaka ang demand? Amo tong hambal ko kagina may surge sang cases sa NCR Mhm. plus nagdugang pagid ang katugnawon sang panahon. So kung aton nga tan-awon ang may mga shortage is ang mga bulong para sa hilanat kag para sa mga flu. So amo na siya ang wala gid yan na foresee sa mga suppliers. Pero Okay. gina-promise gid nila ya nga once nga maka-order within 3 days ma-deliver gid sa mga drugstores. Oho. How about ang vaccination, ma'am? Because mas nagdamo ang mga nagapabakuna subong. So kung magbatyag ka mga flu-like symptoms, automatic. Iban gani, ma'am, nagainom ng dan paracetamol before bala magpatublok. Tama gid na siya. Actually isa gid pagid sang rason ang campaign sang government naton sang kinanglan magpa-vaccine. So isa gid na siya ka rason kay ang LGU nag-procure man sila bulk nga paracetamol plus the big companies especially kung schedule na sa mga employees nila nga magpa-vaccine. Okay. So, iban nga daan, nagadabakal na sila ya, ma'am, anang tagpila bala kabanig, especially kung dugay man abi ang expiry sining mga bulong. So, hindi man gini siya siguro hoarding, but especially kung layo ka bala, ma'am, sa Banwa, mas damo na nga na ginabakal nila mo. Tama gid na siya. Pero actually tong may nag-inform na sa amon ang supplier nga may hindi siya shortage, limited ang supply sa mga drugstores, being control naman namon. Diri especially diri sa Negros, wala kami gaalaw nga mabakal ang isa ka individual sang isa ka box. So Okay. maximum namon kada tao is isa ka banig, meaning 20 tablets lang of biogesic. So amo na siya para matagaan naton tanan, para makontrol ang hoarding. Kasi Aha. syempre itong pag-start ng pandemic na agyan na naton mo. Mhm. Okay. Kung naka-order na, ma'am, within the week, ma-replenish na ni, no? Yes, tama din. Okay. So, pero wala man sa mga drugstore sa bong nga nagabutang, let's say, a notice sabi nga out of stock sila. Diri sa aton sa Negros, so far wala may report nga nag-abot sa amon nga nagabutang na sila sa ilang mga butika. Kay may mga certain drugstores pa depende abi sa pag-order nila sang December. Aha. So may mga drugstores pa ya nga may available pa gid ya nga mga branded nga paracetamol. Mm-mm. Okay. May iba na ba, ma'am, nga do hindi sila magbakal sang generic. Anong panugyan mo sa ila sa pagpili sang branded and then diri sa generic nga paracetamol? Okay, sa mga pumuluyo, hindi kita mahadlok mag-inom kung ang available sa drugstore generic lang. Kay ang generic kag ang branded nga mga bulong kung pareho ang generic name kag pareho ang milligram, pareho na ila strength. So wala gina siya kinalain. Ang lain lang gidira ang iya nga brand name kay tungod nga lain nga kumpanya ang nagubra plus ang colors ang tablet kag ang packaging. Pero the rest ang purpose kung para sa diin siya is pareho lang. So hindi kita mahadlok basta sa butika naton ginbakal ang amon lang panawagan from the Drugstores Association sang Negros nga tani ang mga pumuluyo maghalong sang pagbakal sang mga bulong online kay damo gid nagwa subong especially ang mga out of stocks nga mga branded medicines damo makita naton online kag sa mga sari-sari store. So Aha. gina-encourage gid namon ang tanan nga magbakal sa mga registered drugstores malapit sa inyo. Kung hindi na siya available, mamangkot kita sa mga pharmacist nga naga-duty didto. Likawan naton ang pagbakal online kag sa mga iban pa nga balaligyaan nga hindi registered kay tungod nga damo gid fake subong. Tandaan Oo. pa ang fake nga bulong, gausik lang gid kita kwarta kag basi makalain pa sa aton lawas. Anong mga palatandaan para sa fake, Ma'am Jove? Dapat very vigilant gid sila. Actually nagpagwa na ang DOH, ginpost na namon sa amon nga social media Oo. para mabalaan gid sang tawo kay kung hindi ka maidid magtan-aw makahambal ka gid nga hindi fake ang imo na bakal. So Aha. para confident kita mag-inom sang bulong nga ara sa aton panimalay kag ipainom sa aton pamilya, magbakal lang sang bulong sa mga registered nga mga butika.
Okay. Para naman ma'am sa mga drugstores, kahit isubong nga na balita na may shortage dito sa may Metro Manila, basi kung may ban na dra nga mapasaka bala sa nga presyo sa diri sa aton sa may Bacolod and Negros Occidental. Anong mensahe nimo sa mga members ninyo sa Drugstore Association? Sa mga kadisap, sa mga upod ko sa disap, tandaan din naton perme nga hindi naton i-grab ang opportunity nga magpasaka sang presyo, especially kung may mga krisis kita nga ginaatubang. Kay tandaan naton nga ang pagbutika hindi na siya nga pure nga negosyo lamang, may ara kita responsibilidad sa aton community. Kag gina-assure man namon sa komunidad nga ang drugstore hindi basta-basta makapasaka sang presyo, kay ginamonitor gid kami sang DOH. So Okay. kung may mga drugstores nga nagapasaka kag sa tan-aw sa mga pumuluyo sobra-sobra na nga presyo, pwede gid sila ka-report sa DTI. Aha. Pwede man maka-report sa imo, ma'am? Yes, pwede gid sila ka-message sa akon Facebook account. Oo, parang ma-call man ang atensyon na nila. By the way, I'm sure nga nag-travel ka subong. Thank you gid mama sa pagpundo para nga mangin kaupod namon subong nga aga. Mayong aga kag halong Mama Jovelyn. Thank you, ma'am. Madamo nga salamat, Bumbo Erlin. Madamo nga salamat sa oportunidad. God bless. Sige, madamo nga salamat kay Mama Jovelyn na Blanca Flor. Ang chairman of the board sa Drugstore Association of the Philippines. Padulong ni siya actually sa mga sa may Mindanao, nagapundo lang ni siya sa may Amla na area. Sa may Negros Oriental, parang nga mga nakaupod natin sa mga aga. So, ginalauman na rin ma-replenish na within the week ang ining supply. Kaya na-explain naman ang mga drugstores sa Kalabanan, nag-cut off na sila. Why na sila nag-order paglipas ng Disyembre 15. Gali kaya nagdamo naman ang kaso kag kadamo abay sa mga nagpabakuna. So kadamo sa mga factors nga nag-contribute diri sa pagsaka sang demanda. Pagsaka sang demanda sang paracetamol sa mga drugstores diri sa aton sa may syudad sang Bacolod kag sa mga probinsya sang Negros Occidental kag sa bilog nga Pilipinas. Tikon ang mga LGU nga daan tagtinggo ba na ginabakala nila. Kita nyo nang ginapanagtaga nila bala ako nagkamo ang magpabakuna. So amo na ning isa sa mga nag-contribute sa pagsaka sa nga demanda sa nga paracetamol. Dito nga daan sa may Metro Manila to nagpagwa naman sa nga order ang Interagency Task Force nga kung hindi ka vaccinated ininalang gagid magwa sa balay. Wanang rason na kuha nga ang tikadamo ba sa mga nagadagsa sa mga vaccination centers kag sa mga tikadamo na giba niya sa mga na-convince nga magpabakuna. Kaya amo na ang isa na sa mga requirements para nga makatravel nga wala na sang hassle kag wala sang huol. So kung magpabakuna tay nagapreparar nga daan sang paracetamol. Ang paracetamol, it's either branded ba na siya or generic. Kaya tinaga-depende man lang ang branded kagang generic. Pareho man lang na ang ang epekto kagang usage nila sa ato ng lawas. They are used to treat mild to moderate pain from headache sa menstrual period, toothache, backache, ang osteoarthritis o kon ang sipon and then ang ato ng trangkaso. Kag sa mga naginagamit para nga magatahaw ang ato ng hilanat. So regardless kung ano man niya ang kolor sina, ano man niya ang brand sina, pareho lang na ang gamit niya sa ato ng lawas. Para lang siya nga makatreat sa mga nahambala ko na sakit sang ulo, ginadisminariya kadra, sakit imong ngipon, sakit imong likod, kag mayara ka sa nang trangkaso. Amo lang man ni ang amo ni ginaimnan nato na sang paracetamol. So iba na gani wa pa gani nakapatublo ka sang bakuna naginom na sang paracetamol. Why na siya gina-advise? Why na siya gina-advise sa mga doktor? Mainom ka lang isang paracetamol after your vaccination nga nakabatyag ka bala sang mga flu-like symptoms. Kaya tikon na kaysa sakit ang imong lawas, nagasakit ang imong ulo, o
or do feeling mo ba lang nga ginatrangkaso ka. So imnan mo lang asang paracetamol. Abo ni ang isa sa mga rason na nga nagdamo ang demand asang nagasaka man ang demand. Nagasaka ang demand sining paracetamol sa may ato ng mga drugstores. Kag isa pa, nagdugang man ang kaso sa COVID-19 diri sa aton sa may Pilipinas. Kay kahapon, nag-report diri ang Department of Health of Banwa nga nagadangat na naman sa 10,775 ang bag-o nga kaso sa COVID-19 nga na-record. Actually, alos pilo ini sang na-record sang tinalikdan ng adlaw sang Martes. Tisubong ang aton diri nga kaso, ang aton total tally nagdangat na sa may 2,871,745. Ang positivity rate nato nagdangat sa 31.7% kag ang numero sang sample nga ginpaydalom diri sa may laboratory was 44,643 ka mga individual. Bod siningon 31.7% sang 44,643 ka mga individual nga ginakuhaan sang sample ang nagpositibo because 10,775 ang bag-o nga na-record na naman nga mga kaso. Aman ang silingan nato nga wala sang katapusan nga daan mo. Wala sang katapusan ang ining COVID-19 sa France. Ganito may bago na naman to nga varianto. Kundi subong ginabattle ni nato ng Omicron variant. Sa France, so may bago na naman to nga variant. Ang IHU. IHU na lang. Ambot ko na naman ng mga characteristics kag mga traits ng IHU nga na-detect dito sa may France Banwa kag sunod na naman sa may Omicron variant. Tisubong ang ginpahayag nagligad nga base after sang holiday season o kon ang ginpahayag na nga daan balaw sang Octa Research Group. Pero tenga na niya magpakot ang Octa Research. Ano mga ginahamba nila na mo na nagkakatabo. No? Ang ila sa nga projection. Ti ang ining bag-o nga kaso sang COVID-19 is within the Octa Research projection that nationwide new cases may grow from 10,000 to 11,000. Subong nga or kahapon adlaw sang Miyerkules halin sa 5,434 ka mga kaso nga na-record sang nagligad nga adlaw sang Martes. Ang active infections nato ni subong nga rin na naman 39,974 nagikan sa 29,809 ka mga na-record sang Enero 4, 2022. Nagikan sa kabugusan nga 39,000 standby abom of France and Burgos. 39,974 ka mga total nga mga aktibo nga kaso. 1,295 ang symptomatic. 33,866 ang mild symptoms kinabatyag nila. 2,983 ang moderate. Kag 1,512 ang severe. Kag 319 ang yara sa critical nga kondisyon. Kag sila ni ang mga admitted sa aton nga mga ospital nationwide. Ang positivity rate nagsaka sa 31.7% halin sa positivity rate sa adlaw sang Martes nga 26.2% ang aton nga positivity rate Banwa nagikan sa 44,643
ka mga total COVID tests nga mga ginapatigayon. Tesiling nga diri sa World Health Organization, base sa ilang standard, we are or less than 5% ang positivity rate dapat. Kung ang positivity rate is 5% pasaka, it means nga mayara sang high transmission rate sang nasambit ang nga virus. Kadasig lang gid sini maglaton ang ining nasambit nga virus. Ang aton nga death toll subong nagdangat na sa 51,662 nga mayara sang 58 kadugang nga mga nagkalamatay. 8 ang na-record sang Disyembre 2021 kag mayara naman sang 8 nga na-record sang Nobyembre 2021. Bot silingon sila ang ginmawian sa nga kabuhi bangod man sini nga virus kag kalaban na dirite mayaraman sa mga comorbidities. Importante lang gid subong hindi lang kita mag-panic. Mga buhay lang kita sang normal nga magasunod diri sa mga health protocol. Hindi lang kita magasagad ka ining kapraning gid. Kay base kun maggalayan pa gid ang aton sa nga pamatyag kuan lang nga kita. Sundon naton na kun ano to ang normal naton nga pagapangabuhi. At gatulog at temprano, nagkakaon sa nga healthy, away gawa nagpa-stress agad. Kaya sa kada kita kapulaw, dugay-dugay, temprano pa kita mamusdok. No, temprano pa kita patay, nagkakapatay man ang aton brain cells. Ano diri ang pahayag sa Department of Trade and Industry Negros Occidental sa sining report ang timayaran sa shortage sang ining paracetamol sa aton nga mga drug stores. Although wagin pahayag sa aton ni Ma'am Blanca Flor nga way pa man so far sa mga drug stores diri sa aton sa may syudad sa Bacolod nga nagtapik na gid bala. Nagbutang dira sa nga mga pahibalo nga wala sila sang stock sining paracetamol depende na sa brand. From DTI Negros Occidental, Bombo France sa Andrew Burgos sa report. Come in. Bomberlin, sa mo naman nga problema, no, doon naghatag naman sa kakugmat sa tanan, matapos nga nagtuhaw naman ang panibago nga variant. Nga muna ang Omicron variant, Bomberlin. Pero, basta may mga, muna ganing nga mga butang, bala nga nagulpiada naman nga nagululhot, no? Especially sa pila ka mga areas diri sa aton, ito doon may ginapatiyan, madan Bomberlin nga once ganing ganing ang munibing nga mga size sa mga concerns, no? May mga affected gining nga mga products kag mga essentials bala Bomberlin para may ibatong kita sa nasiling ni nga balatian. Dili naton gin check, no? Kay because pila naka actually gani Bomberlin doon sa nagliligal pa ni ko ng mga binulan nga do may mga na obserbahan, no? Especially sa mga shortage base sa mga bulong kangay sa nasiling ni nga mga paracetamol sa subong Bomberlin diri naton gitong sisa sa bayan sa Negros Occidental, especially sa idalog sa DTI. Kung kamusta ang sitwasyon subong sang number, no, o kung supply sang mga paracetamol nga amo ni Bomberlin bulong, no, tikablog kita ko ni ang paracetamol bulong sa ubo, sipon, hilanat, no. Masami nga ginagamit naton, especially sa mga otora naton nga naga-experiencehan o nagakabatsyag bisang do hilanaton sabi, no, kabatsyag sa sipon o kung may trangkaso kada. So muling masami naton nga ginainom malabong Bomberlin para matap na ang nasiling nga ginabatsyag naton. Pero mayo lang gid man ni Bomberlin, no, do hindi ni siya dapat bala kabalakahan bing muning concern. Kay diri sa aton sa Negros Occidental Bomberlin, wala kita diri sa shortage, no? Wala kita diri sa shortage sa supply when comes sa paracetamol. Kaysa no mismo sa Department of Trade and Industry diri sa aton sa Negros Occidental, especially sa Provincial Director nila kay Ma'am Rachel Nopable, no, do nagkigsapol man sila Bomberlin together with their the National Secretary bala Bomberlin. Kag gin-check dire ko ang numbers sa aton ring nga mga paracetamols kung ginakulang gid man. Luckily Bomberlin may ari diri sa aton ya wala no. Wala kita diri ginakulang sang supply sang paracetamol. Pero may ara mga masiling nato Bomberlin, may ara mga duwa guro ka mga pharmacies, no, nga masiling nato bing wala base sa amo nga supply. Pero ang diri ginabasihan Bomberlin ang brand, no, ang brand sang paracetamol. Kaya may tendency na Bomberlin nga ang mga manaming nga brand o kung mas kilala nga brand
Kaya mo na siyang masabi nga do ginabakal gibas sa ato nga mga kulturan. Unlike kung ikumpara naton bala Bomberlin sa mga masiling nato nga generic type sa mga paracetamol. Kabalo kita kung pilang presyohan na isinamo, no? Basta generic ka ni Bomberlin, do medyo mas barato inaya. Do pila giguro ka pilo ang kinalain when comes sa presyohan ay sa generic kag original gid be, no? O kung mas kilalabi nga mga say isang paracetamol. But amo na bala Bomberlin, di ang concern ni Mama Rachel no public. Because amo na din nga mga nagaguluwa nga mga balita kay because nga gabi ang paglapta naman sa nga Omicron variant. Kay Omicron variant isa ini sa super spreader type of variant sa COVID-19. Pero diri sa aton yung sa Bacolod Bomberlin, wala kita di local transmission, no? Ang ginabasihan ng gidala Bomberlin, kung naobserbahan nato ng palibot ang Tiempo Subong, mabugnaw, mahagabi ang Tiempo Subong, hindi na ito mapagtandaan, maulan, init, tapos ang huyop sa hangin Bomberlin, hindi matugnaw bala. So muna ko nung isa sa mga rason nga do kadamo sa to nagabatsyag sang trangkaso, sipon o Bumandro. pasibulilanat. Yes, Bomberlin. Nami kop-kop. Amo ginawa. Oh, yes, correct. Dati amo na bala Bomberlin may mga tinaganang ginatawagan na matsyag mo ya kapsul lang ng kinanglan, no? O kung mga kispirin lang ng kulang sina. So amo na bala Bomberlin. So isay na sa mga Kakabudlay subong magbangon aga pa bala. Nan, correct gid. Insakto gid Bomberlin, especially kung kagahon. No, grabe gid Bomberlin ang katugnaw daan. Kung ikaw dumay pagkakading-kadingon man, doon adlo ka magtandog sang tubig, no? So, pero need mo gid maligo kay siyempre Bomberlin. Bilang ikaw isa ka empleyado man, di kinanglan mo gid magpadulong sa trabaho mo biskan ano pa diya katugnaw sang tubig. Kinanglan mo gid maligo. Pero galing bala Actually, kung di ka magpaligo, gadugang tugnaw sina Bumwandro. Correct mo, Bernie, kag galuya ka ginayae, no? Mas more kapag ginatuyo ko na galuya ka kung ikaw wala pa kapaligo, no? So muna ba lang mga pananawan sa atong mga kulturan subong, may mga kanya-kanya nga mga skelations bala. Pero Bomberlin, balikan to naton sa Kung makapaligo ka, paracetamol. bita nag-adjust mo ng imoya nga lawas mo. Correct ka namin kay Bomberlin once ikaw nakapaligo kagid bala, no? Kag sapati komportable ka kag preskang matchag mo no para Mahamot, sige. So hamot kagid no sa usab lang isa sa mga butang. Tikaling bala Bomberlin ang aton nga mga kauturan subong do ginigo gisla sa pila ni ka mga balatian ikangay sang hilana trangkaso sipon kag ubot do mo na bala Bomberlin ang mga sintomas na siling ng COVID-19. So basta mag-igo na ganit sang trangkaso hilana kag kung ano pa da gina-suspected ka din nga COVID-19. Pero diri sa aton sa Bacolod, gina-clear lang gid diri naton Bomberlin kay may pila ka mga information nga do nagagwa nga do makakos wala sang panic sa tanan. Pero let's be clear lang gid, no? Wala pa kita diya sang local transmission of this Omicron variant. Kaya ang previous sa Bomberlin na case ng Omicron variant, dugay na tuya gali at recovered na siya bala Bomberlin. So diri sa aton ang gina-concern diri sa aton, no, kay because nga amo na kuno abi nagpagwa mo na nga balita. So may Omicron variant, wala kita dire. So amo na Bomberlin ng rason nga do damo nagabakal sa paracetamol subong, no? Do nag-cause gid sang panic nga nag-lead into panic buying Bomberlin kag do nag-hoard ng iba natong mga kauturan. So mo nang ginapanawagan mismo sa DTI kung nadumduman to natong Bomberlin sang surge gito bala sa COVID-19 infection. Pero hindi lang sila magbakal, isagid ka box bala Bumwandro. Siguro mga isa ka banig, mga 20 tablets, mag-ayaw ka naman kung ikaw ginahilanat. Insakto na Hindi ka na Bomberlin, ganito no? Kay, ubos. correct gid. Kay do 3 times a day mo nga mainom gani Bomberlin pagka next day do recovered ka naman, no? Dumadula na ganito ng imo na nga ginabatsyag na nga trangkaso dara kay depende man na Bomberlin sa imo nga ano man mo obserbahan mo gid man be kag kung nagahalong ka lang gid hindi mo man naguro maago mga mo na nga mga size sa mga masakit, no? So ang kinanglan lang subong sa aton diri Bomberlin, let's be healthy lang gid mo, no? Kaon nakikita sa insakto nga mga pagkaon nga mas sustansyal nga mga pagkaon dira be, no? Ikaw na nato may mga unhealthy foods dira para may siya kita bala, no? Na hindi kita maka-experience sang nasiling ni nga mga hilanat o kon mga trangkaso dira kay subong daan basta may trangkaso sa kapersona kabudlay gid Bomberlin, no? Ang tanan sa imo do kabala ka kay basi ikaw natapikan sang COVID. Pero kina-clear sa DTI Bomberlin, wala kita diri sa shortage ng supply, no? May aralan tod nga mga pharmacies nga mapadulungan be nga do wala sila bin supply sa amo na nga mga specific type or brand sang paracetamol. Pero kalabanan diri sa aton Bomberlin may ara gid sang paracetamol, no?
hindi lang naton mapag-mentionar di kabalo naman sa Bomborling kung ano gid man ang mas kilala ding ang mga paracetamol subong diri sa aton nga dumapoy din naton mabakal. So amo na bala Bomborling na masami nga duga kaubsan sang supply, no? Do nagakaubusan sila sang ila stock. Kay syempre do nasaligan na ba sa mga pumuluyo ang amo na nga size sa paracetamol o kuno mo na ka brand nga do ka-epektibo gid, no? Pero wala gid kita di sang naka-experience sang scarcity sang sading na sa amo na nga bulong Bomborling. So ang gina-check sang DTI, ginabantayan nila Bomborling is ang naga-hoard sa amo na nga mga bulong, no? Kay may mga natalana na nga mga sanctions o kon mga violations nga imposible ipasaka o kon madakpan bing amo na nga mga persona nga naga-hoarding, kay especially Bomborling nga nagabaligya sang mas mahal, no? Kay gina-hoard tapos ibaligya sa mas mahal. So amo na ang concern sa DTI kay ginabantayan ina nila Bomborling kada pharmacies mo, no? Gina-check man nila ang mga president ng mga pharmaceutical companies Bomborling kung kamusta ang number of supply sa nasiling nga paracetamol. So far Bomborling, Mayo gid na ba mo, Franz, kay at least ang iba na bedre ang nakagawa naton basi kon ga-create lang bala sila artificial shortage para nga mangin rason nga inya na mapasaka sang presyo. Yes, amo na Bomborling, no? So mo ginabala ang isa sa mga problema subong kay kabalugi kita kung balik do nato mo koduran dito ano gid do ga problema gid Bomborling when comes sa financial because kando bago lang man kita do nakabatak-batak naman because of this for how many years man bing naka-experience kita sa mga pila ka best nga lockdown stay. So ang subong tiga kuaga pamintang iban, no? Pero halong lang sila Bomborling kay kumadakpan ina sila imprisonment gina, no? May mga sanctions gina nga posible ipagadagdag sa ila kon mga kaso kung sila ang madakpan nga nag-aamo ni no, naga-hoarding tapos ibaligya sang mahal, no? Unlike sa special retail price ni sang nasilini nga bulong Bomborling tapos dubliho nilang presyo, that's a big no gid sa DTI, no? So panawagan ng Department of Trade and Industry Negros Occidental nga likawan nato ng hoarding sang nasiling ni nga paracetamol kag wala kita diri sang nasiling nga shortage sa amo nga sa bulong Bomborling. Okay. Yes, Bomborling may dugan rin nga payag kag pag-clarify, no, sa Department of Trade and Industry Negros Occidental kung may shortage kita diri sang paracetamol kaupod sa kay Ma'am Rachel Nofable. Well, nag-monitoring kami kahapon diri sa Negros kay sa current naton nga ang regular ba naton nga activity sa price monitoring wala ni naton na include ang paracetamol. Okay. Kasi malaan man naton nga for the past month so nagsako kita sa Noche Buena product. Yes, ma'am. Sa basic needs nga under sa DTI. Oh. Kaya yun, aslan kita ng audit. Siyempre may mga construction materials, no? Pagbuas ang news, nagpamonitor kita like kahapon. And may ara nga damo diri ang sa Negros lang, no? May mga pharmacies nga sufficient naman ila supply. Sang, nag-panic buying duro mga tao because labanan man natin nga nag-surge naman, ito lang COVID cases. Yes, ma'am. Ang projection nga masaka pa ina. So, may advisory nga may ara iban nga brand, nga preferred brand siguro sa iban nga medyo nadula. Pero nag-coordinate ang DTI sa iban nga sa manufacturers at even sa pharmacies, no, nga for the meantime, i-limit anay ang number, no, sang pagbaklanay agud nga tanan makabakal. Tapos sa una nga ginalimit anay kung sila lang. Pero wala pa nagatag advisory ang aton Manila office kung sila ang limit. Kay as of now, like there is aton sa Negros, sige monitoring. So wala man kita pagid report nga wala na sa stock sa paracetamol. Okay. Pero Ma'am Rachel, no, diri sa aton sa Negros do na ano nyo gidman, do na record yung do may shortage gidman? So far wala. May ara nga isa or duha nga may kulang sa amuna nga brand. Pero so far sufficient naman ang supply. Okay. So hindi pa man sila mamasiling out of stocks, no? Oo, nag-panic buying kung mga balaan mo naman kita nag-panic buying because of this surge. Pero damo man na brand ang paracetamol may iba na nga brand siguro nga na dula. Pero kung mag-monitor kita, wala man kita
sang brand. Kaya kadamo sang brand ng paracetamol. Okay. Pero Ma'am Rachel, no, so ano ang ano ang ambal sa aton nga sekretary gani ma'am sa DTI ma'am? Well, nag-coordinate sila sa mga suppliers, kag even sa pharmacies. Pero wala pa nga i-limit ina or ano ang status ng supply, no? Pero wala pa kita final bid nga sila ang ipa-purchase or what, no? So, hindi na kita mag-panic buying. O, amo man na nagligad kapag pag-usap COVID, hindi pala nag-panic buying man, may news nga may shortage, no? Ari ang advisory actually na tanaw ko man. Amo na siya nga, hindi na kita avoid panic buying. Anong dumobis makotora naton nga mga nag-hoard sa sining mga bulong ma'am kagi dakungutin din sini mo no kay because nga do shortage do may maka-experience siya kita sa shortage kag ma-hoard ang iba natong makotoran tapos ibaligyan nila sa mas mataas nga presyo ma'am Rachel. Amo gina so may mga penalties ina hindi sila sa hoarding under the Price Act aring advisory. So ang mga pumuluyo hindi lang mag-panic baka lang sang nagkakaigo. Kag siyempre may mga advisory man sa aton pharmacies no. BPI will be coordinating man sa ila nga hindi pwede mag-hoarding kahit ibalaan man nila nga may mga penalties, corresponding penalties ina direct. May mga ano lang na may mga issues on delivery amo ni ang nakaano nila. Actually may duha ka branch nga temporarily out of stock no. Pero coming naman kuno within this week ang stock nila no. Amo nang isa ka issues ang isa ka brand nga daw actually daw ano ni siya the popular brand nila. Okay. Sige, Ma'am Rachel, last statement sa Ibo Bay sa atong mga oturan, no? Nga kay because nga doon nag-cause ginis ang pagkabalaka sa tanan, Ma'am Rachel. Oo. So, hindi na kita mag-panic buying. Baka lang kita sang nagkakaigo. Abod nga ang tanan, may araman nga supply. Kag kita, nag-continue kita monitor sang status ini, no? Sang paracetamol, including ang Manila office. Kag ang mga manufacturers, no? Sang ini nga mga popular nga paracetamol brands, nag-assure man nga may issue lang sa delivery last week. Pero they assure na may delivery naman sining week, no? Hindi na daw panic buying amo lang na ang akong siguro ma-advise kasi balaan man na sa mga companies nga may mga drugstores may penalties for corresponding penalties for hoarding. Aha, check to naman mo, Franz. Kalma lang kita, hindi lang magsagada ka panic nga for example labiti nagdamo naman ang kaso manigana ka nga daan mabakal kaya sa kabak sa dira for example expiry sa nga ginbakal nimo is 2023 2024 abi ti kun hasta sa Disyembre subong tuig hindi kaya magtrangkaso anuhan mo tong isa ka box sa bumuandro na kuyang ka lang kwarta mo. So kung may ginabatyaga ka dira baka lang tagpulo tag 20 asa nga mag-ayo ka. Kaya support ba nga daan baka ka dira isa ka box karon tas na stahan sa next year abi hindi kaya magtrangkaso. Hindi ka man kinanglan sa ng paracetamol, tanuan mo na, hindi mo man na malaga, kag mahigo pa nga soup mo bala? Correct, get, no? Kung alakan mga obuso mo na, di mo overdose ka na karoon pulong dito. Kung why may ginabatyag, hindi mag-inom, ha? Sa ato ng mga kotoran, especially sa mga nagapabakuna, mainom lang ka mo sang paracetamol kung naglain ang pamatyag ninyo after na ya sang vaccination. Hindi ka mag-inom nga way ka pa natublokan. Way pa nakaduot ang punta sa dagom sa abaga, sa butkon mo dira nag-inom ka na ya. Ang mga doktor nag-aabiso after ka na ya sang vaccination mainom. Or kung wala man nang may ginabatyag, kasi wala mag-inom paracetamol. So ito doon, nagkakaubusan na to sa Metro Manila, to kagadamo tong kaso. O, ito preparada ko na, may inom na kuya sa paracetamol, hindi na siya advisable. Correct, yes. Correct, itong Berlin. Kaya ang, amo na nga mga sa isang bulong, ito may mga specific use ginaya mo, no?
kung tanaw naton may Bomberlin, syempre ting mga medical experts siya, may mga instructions kinaya kung paano kaya mag-inom sang bulong kaangay bi sa mga ginareseta sa aton dira, no? Natutuan kita kung sa damuhim nun, kag kung ano ang ginabatsyag mo, tiyo mo rin ang mga bulong nga dapat mo baklo no kung paggamiton, no? So amo na bala Bomberlin. So because of the sa mga masilina to binya dugin pa exage bingasay sa mga headlines ng news. May mga pila man natong makoturan gud nag-trigger man wing panic sila pensar nga ay basi amo ni no nga mag-abot ang tiyempo nga mag-lockdown naman kita, magdamo naman ang kaso sa COVID-19 because ang amo ni nga sa isang variant mas grabe pag siya ako sa babala mas bagsik niya nga variant ang subong mga ama na kita pero wala niya Bomberlin diri sa aton sa Bacolod malayo kita sa katalagman subong no. So tanaw nato ng sitwasyon sa syudad kag sa probinsya tiara kita sa alert level 2. So wala jutay kita lang dapat ato sa niyang pakangawan. kaso. Yes. Taga-jutay lang. Kabay pa sa mga drugstores, yun nila pagpareuso sa iban nga mga basic commodities, wala? For example, Correct. nagligad to, 310 kilos ang baboy dito sa Metro Manila. Ginilog naman diri sa may Bacolod nga taga 280 ang presyo. Hindi na correct. mo Bombo France because Yes. any mga drugstores para man sa aton they have this corporate social responsibility RCHR nga kung ano lang ang nagakaangay amo lang na. Correct Bomberlin kag isa pa may price freeze mo no kay may pila diri ka mga areas diri sa aton nga under state of calamity because of typhoon Odette. So mga basic commodities or mga essentials kinahanglan dapat nga hindi sila magpasaka sang presyo. So muna wala Bomberlin nga mangina sila aware man sila no when comes sa mga presyohan na isubong kay wala abot nga may variant nga bag-o tapos bag-o lang gid man kita na agyan ni Bagyo Odette. So dapat may mga pagsulundan kung may direktiba ang gobyerno kay hindi ta pa makapagusto presyo sa nasilini nga mga importante nga mga produkto Bomberlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Daba mo, France? Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa Bumbuhanay Big Time. Minis Bombo France, Andrew Burgos, para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Bax na Radyo. Bumbo! Madamang salamat kay Bombo France, Andrew Burgos. Amo na ning panawagan nato na sa aton mga kotura nilagay kita magpanik, kalma lang. Kaya kung ano mga nagkatabo dito sa may Metro Manila, hindi man siya mag-apply agad nationwide. Pero dali sa ato na sa may syudad sa Bacolod kag sa mga probinsya sa Negros Occidental. Adungan sa ato na gidalauman ng mangin responsable lang mga drugstores ang hindi ni paggamiton na bilang rason ang mayara sa artificial shortage. Parang gamiton naman nila nga rason o kung kabangdanan nga magapasaka na naman sang presyo. Sining nasambit ang mga bulong kay wat nga na sang kwarta subong. Dason mayra pa sang magpanghingalit bala para sa mga negosyante pagkatapos ang bagyo deto nga ang isa ka container nga tubig inobra nila 200. Tiyo man kamo nagaladunla na sila nga way kamo sang konsensya, way kamo sang kaluoy sa mga kasimanwa ninyo dira nga taga 20 lang ang container sa do. Ginobra ninyo nga taga 200 sang container sang tubig. Diri bululigay lang kita kag sa mga kotoran naton hindi nagkikita magpanik base mabakal kamo dira sang sobra man bala nga bulong parabis ang isa na dira ka box ng baklon ninyo o kung nataga pila ka banig base matuiga matapos ang subong nga tuig hindi ka magatrangkaso. Anuan mo to nagalso kabi diri sa kalibo ya di pa to sa makinang landon mo ang ginabakal mo sang bulong gini kita maginom sang bulong kuway ka sa may ginabatyag. Mainom lang kita sang paracetamol kung ginilanat ka, nagasakit ang emosyon ng ulo, para sa mga babae, nagabatyag ka sa dysmenorrhea, o kung iba na pa dala nagapalanakit emosyon ng likod, sa mo ni ang gamitan nato na sang paracetamol. Sa liwata sa mga magapabakuna, hindi ka mo mag-inom sang paracetamol nga way pa ka mo natublokan sang bakuna. Ulat-ulat lang ninyo. Kung batyag ka dara sang mga flu-like symptoms, pareho na bikon aga ka nagapabakuna, pagkagabi to ginagaalanga ang kabala o kung naginilanat ka muna na pag-inom mo sang paracetamol. Iba na din sa inyo, mainom na kung ganaan kaya preparasyon, that is wrong. Sa lagi din na siya nga pagpati, dapat lang mainom kita sang paracetamol after vaccination kung ikaw ang nagbatyag sang mga flu-like symptoms.
Sige, dalawban naton sa mga drugstores, mangin responsable lang man kita. Kagapasunayin, hindi nga, nagsaka na dito, wala na to sa stock sa may Metro Manila. Tiyempo, tanan amo na ni ang aton nga oportunidad na mo ng siling kung mayroon sang calamity, mayroon sang opportunity. Kabay pang hindi na mo na ang paminsaron sa mga drugstores dali sa aton sa may syudad sa Bacolod, kagasubong man na probinsya sa Negros Occidental. 2 minutos sang nabilin antas sang Lasan Nueva Ecija. Istoryan nagyapon nato ng ining COVID-19 kay duway na ni sang katapusan. Dugay-dugay siguro ti makatuon naman ng igata mga buhi sining virus. Balikan nato ang report ni Bombolian ni Zil Minardo. Digid lamang sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo, nagaungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akong sugar. Nga pasalamat ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, food handling and preparation practices. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Star Time, 12 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan na dali sa pagpapangalagad sa bombohanay big time.
ang France, kundi nakadetect na naman na sila sa panibago na naman ng variant sa coronavirus. Ang IHU. Sunod naman ini siya sa may Omicron or Omicron. Depende dira sa inyo, basta paro lang man na sila. Ang pahayagan diri sa World Health Organization, yara naman ako sa radar nila ang ining IHU, pero wala pa ginakabig bilang variant of concern. So halos kada semana meron sang ining variant sang coronavirus nga ma-detect. Iban diri para dito sa may Europe, iban na diri nag-disappear lang baladayon, iban nagpadayon man sa pila ka mga binulan but never become widespread. And mayara sang mga do nag-level up bala akag makabig na diri sang variants of concern base man sa pag-designate sang World Health Organization. So, subong mayari na diri sang na-identify amo ni ang IHU. Nga gendesisyonan sa mga researchers sa naglikad nga semana nga tawgon ni siya nga IHU do pareho man ni sa bulato nagligad MU. After nga isa ka university hospital ang naka-identify sini ang IHU Mediterranean infection dito sa may Southeast France. So, mayara sang pag-identify diri, pero why pa man nagidnik kuno subong nalakip gidabi or wala pa man ginapahalong sang World Health Organization ang publiko kaya natutukan subong amo ni ang Omicron. In fact, ang IHU nga ni or B16402 ang ginatawag naman ng ganin sang iba ano ng IHU nga ni man. Iba na sa nila I hate you na guro. No? I hate you na siguro. Iba ting natawag man nila nga ihu. So, mansig aligbat na yung kita kay subong siling naman sang World Health Organization. Mayara sang possibility that a more dangerous variant sang coronavirus ang posibleng nga magatuhaw kung magdamo na gid ang kaso. Sining Omicron variant nga una nga na-detect dito sa may South Africa. Tisbong gani ang Europe naka-register sila sang more than 100 million COVID cases since the start of the pandemic and more than 5 million new cases ang na-record sang nagligad lang gid daya ang last week bala sang 2021. Kaya man iso mabungos-subong nga ginapahalo nga gid sa atong mga otoridad. Kag hindi lagi kita magkampante abisar pa nga tiamo ni kanubo ang kaso diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod kag Subangman probinsya sa Negros Occidental. Kay kun ang tawon na nato hindi man gid mo nakapata bala ang ining Omicron sang sa Delta variant sang coronavirus pero mas transmissible siya. Dasig lang siya alaton na bala ay sa katawo laton siya sa duwa laton sa duwa nga to makalaton na naman sa duha pagid. Teka mo isang posibleng matapikan sa nga virus. Tinagligad ang holiday season at sa mga mall, hindi mo yung mapunggan ang tao. Hindi naman bimabaso lang mga kauturan na takay nahidlaw kita sining holiday fever kag timay kwarta abi mo. Ano? Kati mayroon sa mga kayuhan, may 13th month pay, may 14th month pay, mayroon sang bonus, may mga kung ano-ano pa dira nga mga pay. At syempre, ano man abiyang emotion nga ginaulat ko din bagal shopping. So, nagdinamo ang mga tao kag mayara sang mga pagdagsa man sang mga kauturanta ilabi na sa mga lugar nga mayara bala sang ining mga lives on mga
pagbatigayon to nagliga sa simbang gabi. Siyempre, damo man mga nagasimba ka mga nagalagaw bala dara sa may public plaza. Ang masubo lang galing dira kating iban ya na why na naga-face mask. Kagining nga daw nagakampante na lang kita. Sabong nga na nagalapitan na naman ang ining election season. Sa Enero 9 makasugod ang aton sa election na gun ban. So gidala umanta nga base magdinabo naman syempre mga kandidato nga nagapadalagan from national positions panaog na sa mga konsihal. Kagamon na nang ginahulat sa aton mga koturan nga mga kadto. Di syempre may mga kadto diri kanamo man sa mga supporters. Mga supporters nga mga nagadagsa. May rasang appeal ang task force sa disiplina. I-check natin sa piyakalinya with Bomboliani Zin Minardo. Bomboliani sa report. Kamin. Yes, Bomboliani. So ato naman napyaran nga nag-amat-amat naman taas ang kaso sa COVID diri sa may syudad sa Bacolod, Bomboliani. Kung sa diin sa records ng Emergency Operation Center may ara sa as January 5 may new COVID cases nga 16 kabilog Bomboliani. Ang active cases subong is 172 kag may ara recoveries nga 22,913 kag ang mga ginbawian sang kabuhi is 805 kag sa subong Bomboliani as January 5 may total cases nga 23,899 na Bomboliani. Susunod inaya sa record sang EOC diri sa may syudad sa Bacolod, Bomboliani. So ang isa sini nga rason kung nagataas ini ang COVID cases diri sa may syudad sang Bacolod. Suno sini sa Task Force Disciplina Head kay Mr. Wilfredo Julingo Bomboliani kay tungod nga sang Disyembre nakampante gid ini ang mga pumuluyo sa bulan sa December kung sa diin Bomboliani madamo sang activities kag occasion ang ginapatigayon diri sa may syudad sang Bacolod damo amo to kagina nasambit ni mo Bomboliani nga may mga lights on ini. So may mga Christmas party, may mga gathering. Grabe mo itong tawo dala sa plaza, bala Bomboliani. Yes, correct kada Bomboliani. So kung makita nato na gani sa December to do mga subay, bala ano laman subay nga nagatinumpok Bomboliani kada damo gid. Sa nga pag lights on sini Bomboliani sa nga dira sa may public plaza gani may ara nga sa tulo sini sa may na-record is mga 15,000 ini ang nagtalambong Bomboliani sa lights on so sige na declare sini sang syudad sang Bacolod Bomboliani. Kag sa dugang sini Bomboliani sa nagahilapit man nga election period naga-expect pagid ang task force disiplina nga madamo pagid ang tawo nga magatinumpok sini kung sa diin hindi mapalaan Bomboliani pagbisita diri sa mga bag-o balang political nga mga political nga naga pangampanya kada area hindi gin matchikya sa mga task force Bomboliani kay wala sang anong ginatawag naton wala sila sang coordination kaya may mga coordination ng niya sa syudad sa Bacolod is ang mga incumbent. Yes, ang mga incumbent Bomboliani pero tinguhaan ini sang task force disiplina kasubong man sang naga augment sini Bomboliani nga hindi sini sila o kon maka-coordinate ini sila sa mga organizers nga mapatuman gid ini Bomboliani kung mapa-implementar ang ginapatuman nga minimum health protocol diri sa may syudad sang Bacolod kay ang mga supporters sini sa mga politiko especially makita gid nila naton sa may public places Bomboliani. So gapangayo man ini bulig ang task force disiplina sa pagchekyar sa PNP sa mga tanod kag kasubong man sa City Legal Enforcement Unit Bomboliani. Sa karon ang mga market nga ginatinguhaan Manila nga malibot para mapahanumduman sa gihapon ang mga pumuluyo kasubong man dira sa may parte sang NGC sa mga playground Bomboliani nga mayara naman subong nga na-assign nga mga task force disiplina kaupod ang mga augment personnel man Bomboliani nagapahanumdum gid si Sir Wilfredo Julingo nga mag-cooperar gid sa DOH kag syudad sang Bacolod dapat kag ang self-discipline ara gid kapon na Bomboliani kay nagamat-amat naman taas ini ang COVID cases which is apektado na maliwat ang ekonomiya kag kasubong man nga dapat mag-obserbar ini ang mga pumuluyo pala Bomboliani nga nagasulod diri sa may sulod sa may Bacolod City Bomboliani. Ang mga mall medyo tulatawhay naman ni gawa subong kay obos sa mga kaayuhan na Bomboliani. Nagpuas naman ng ining mga sale bala
tinagligad to. Syempre, damo kwarta mga koturan ta. Once a year man lang ni Abe mo. Ang Christmas and then New Year, may mga incentives, may mga bonus, so dira nga mga baton ng mga empleyado. Tianuan mo man na Abe, syempre, pa-mall kay alin na Enero kag sa Nobyembre, way kaka-shopping. Yes, Syempre, correct. tingo ba nila Disyembre? Gani Bomborlin, no? So grabe gidaan ang sales ini sang December 2021, no? At gani subong pag ini balang mga kabataan nila nga ginalagaw-lagaw nila Bomborlin kay te imagine bala sugod sa nabunag sa 2020 do subong na lang nakagwa na tuigan na no kay tungod man sining sang pagtaas sang COVID cases sa Bomborlin. Okay. Para sa dugang pahayag, pamatian bala naton no? Nga pahayag sinini Sir Wilfredo Julingo. At least so far, no, ang aton cases as of today, 34 nagsaka, no? Sa 0, mga 1, daso na mo ni subong. Ang aton nakita nga ang pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, medyo nagkampantigid sa bulan sa Disyembre, no? Kadamo sa mga pasyon, kadamo sa mga establishment nga nag-alabre, nga kadamo sa mga ilimnan amo na siya binot. That's why ko isa man sa nga rason nga nag-spike considering nga may Omicron pang cases pero na kwan man to, no, negative naman to siya. Tingaton subong pagid nga isa nga problema sini nga 2022 kay election fever ni siya. Election approaching na ang election by May. Expect gid, no, ang mga gathering sa mga nasyonal, no, ma-start na sila kadto diri sa aton nga mga syudad. Ang mga national candidate like senador, mga presidente, amo nang isa ta ka ginaantisipar nga dako nga problema sa gathering kay hindi mo na sila ma-antisipar ang kadamuon sa supporters nila nga naga kadto sa ilang mga venue. Amo na siya ang aton tanawon kung anong aton da nga mangayo kita sang bulig sa aton nga mga barangay officials. Adoga nga persa sang kapulisan kag sang city legal enforcement team kung may mga tagsubong kadamo nga mga gathering sa mga public places o anywhere sa Bacolod sa mga political gatherings kag ang vaccination taya na hagan-hagan na ang mga kwanda kasi may distancing na da, may mask na da, may mga puso guard kita kag mga security guard sa mga roll out areas no, sa mga barangays, may mga tanod na daway tada masyado problema. Tingaton nga eskwelahan face to face way pamanggid amo na siya. Mga markets amo naman na ang aton nga tingwaan nga malibot-libot ang aton task force Pina kag sa mga NDC ni mga kung gabi ang aton nga mga playground. Ara man dami na assign tada nga mga pusugan, city legal enforcement team nga naga-augment sa aton kag sang aton task force man nga makasaway sa mga protocol nga i-observe gid nila kay ara naman ang threat sang COVID-19. Sir, regarding ni sir sa national election, sir, no nga mga kandidato diri nga mag-aabot, sir, base may gusto ikaw ihingyo man sa local government unit regarding sini sa coordination sa inyo kay base bala hindi ninyo mapaktan sa sina nga area makadto sila kag gali ga dinugok da ang tawo. Usually why na sila ga coordinate, no, kay hindi na siya gani ang ila video hindi bala hindi nga sigurado. At sila man na yung kabalo kasi ilan na yung mga supporters kung din sila mabutang. Ang isa ka klase nga mga politicians, ining mga incumbent, like sa gobernador, mga mayors, may mga pagtipon na sila pero daw government sponsored blend na maghatag sila mga assistants, maghatag sila ayuda, kag mga kung ano, may cutting of the ribbon, may mga blessings ang mga ginutagdik nila. At the same time, ang ilang supporters nagkakapalapit nan. Siya mo na saya ang government nga mga incumbent nga mga politicians nga nagapapili, kapari-elect. Ang iba niya nga mga baguanon nga mga politician nga mga nasyonal nga kadamo ng partido, unpredictable ang ilang nga mga binyo kag ang ilang kadamuon sang ilang nga supporters kay hindi man nila makontrol ang ilang supporters nga masiling nga amo lang ni dugay-dugay may gainabot man amo na siya bala isa ta nga problema putingwaan ta lang nga ang mga organizer nila na kung ma-anticipar ta aton istoryahon nga i-implement kin nila ang minimum health protocol sa ilang tagsa ka mga gathering nga hindi lang magtaba kita ikit kag
pagsuksok lang face mask amo na siya. Aton nga mga bayon pagibulig sa aton mga barangay officials sa City Kapulisanta kag sa aton nga mga City Legal Enforcement Team nga nagabulig man sa task force na aton na sila nga mahapagan-hagan ta ang pagka mga violation sa mga health protocol. Yes sir, lastly sir, liwat pahanumdom na lang sa mga kauturan naton diri sa syudad sa Bacolod sir. Si gamay pa no nga aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, magkooperar sa aton nga kada city government sa Bacolod kasang sa Department of Health nga gahinyo gid nga hindi gid kita magdula sa pag-untat sang i-observe sang health protocol. Tagsa naton nga dapat self-discipline kita. Hindi tayo masyado kadto sa mga damo nga gadiring kay ara nakita mo naman ang pagsaka naman sa cases ng COVID. Ti ang aton ekonomiya apektado naman subong nga naka-recover na kamo, nakabre na kamo sa mga establishment. Naka 70% kamo do halos tanan do nakabawi-bawi. That's why tani i-maintain ta na lang ni nga mag-self-discipline kita para nga man aton ekonomiya hindi man maapektuhan ang pangabuyan ta. Amula ng aton pangabay nga hindi na sila nga kung wala ang task force disiplina, wala ang kapulisan na pinagusto kita, ipasulod ta na lang sa aton ulo nga ara pa ang COVID, may threat pa sa aton, kag may nagasulod pa nga mga bag-o nga mga variant, kigabay pa nga operahan ta ang aton gobyerno, kati ang gobyerno tani ano ka kung tanan ang pumuluyo mas damo ya ang enforcement, ang kapulisan mas damo ang pumuluyo sang sa nagapangsaway. Amula ng aton hinyo sa aton pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod ang magluyag magsulod sa syudad sa Bacolod. Ano man lang biya kay ilisipon lang ang mga naga-enforce Bombo Lian. So ng tao hindi mo maisip. Yes, magad gani Bombo Erlin. So kinanglan nang gid Bombo Erlin maging vigilante kag mag-obserbar man ini ang mga kauturan naton sa ginapatuman na Bombo Erlin kay ti sang nagliligad na nagnubo-nubo na ini ang kaso sang COVID subong nagabalik naman taas amat-amat Bombo Erlin. Ang kwan nga ni subong ang Feast of the Black Nazarene is kanselado man. So lantaw lang sa mga ining online mass bala. Kag pag ano dira ang mga kauturan ta especially sa mga deboto. Kay ang amuni nga daan nga kahiwatan milyon ang nagakadto. Bombo Lian. Yes, especially gid ini mga deboto bala Bombo Erlin no. So madamo-damo gid man. So dapat checkyaron gini sa mga pumuluyo Bombo Erlin hindi lamang diri sa syudad sang Bacolod gani mangina sa bug-os nga Western Visayas gid Bombo Erlin. Okay, sige. Thank you gid Bombo Lian. Sa Bombo Erlin para sa pagpangalagad sa bungbuhanay big time ini si Bombo Lian Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Liani Zil Maynardo. Wala rin nga pila ka mga ayos ang ating mga kauturan especially sa mga members sa task force sa disiplina kay tikadamog man gid so sa nagregad do subay lang mga tao dira sa may mall sa reclamation area bla. Kag sa iba na pang mga ginadag sa gid ilabi na sa mga naga-shop. Kaya nagnubo kag may mga sale so damo kwarta ang mga kotoran nata tinagahingalit man sa kahigayunan subong medyo makabawi-bawi na nigawa kag kun na pwede man lang ay paiway nato na mga pagtelefon na mas maayo gid apisar pa nga tiyara kata sa dalom sa alert level 2 ang misa actually para sa may Feast of the Black Nazarene as confirmed diri by the Catholic Bishops Conference of the Philippines ang patigayonon lang sa limitado lang gid bala. So band diri ang mga deboto dito sa may Quiapo Church but mabatian man ang misa sa may Facebook. So amo lang man ni ang ayo nagligad ni President Rodrigo Duterte nga kung na pwede ipaiway ang ining ang traslasyon na bala sa ito mga Nazareno because nga ang nagatambong nga ginadra is milyon nagligad to daw haluson makahulag ang ining ito mga Nazareno kag pila man na ka oras kag makasapol. Siling nga diri ni CBCP spokesperson Father Jerome Siciliano
ang misa ang iga-air sa may Facebook para makatambong ang mga faithfuls. Ang Quiapo Church ang nagdesisyon na ang traslasyon sa mga tuig sa Enero 9 ang iga-suspend because sa sining pagsaka na naman sang kaso sang COVID-19 sa may Metro Manila. Pero ti pwede lang gid makabantay ang ato sa mga kauturan because ang itom nga Nazareno ti mayarangan ng sa daan sang mga deboto halin sa Luzon, Visayas kag Mindanao. So pwede gapon bisan di makakadto sa may simbahan according sa kay Father Siciliano, pwede lang gid nga makabantay sa may Facebook. So ang pwede lang makatambong o mga kaparian lang ang ato dito ang nag-celebrate sang misa. Wala na ang ngayara sa may sulod sang Quiapo Church. Kay sang Martes na actually nagpanawagan si President Rodrigo Duterte sa may simbahang Katoliko nga i-suspend ang ining mga mass gatherings including ang traditional nga traslasyon kagang misa para sa ito mga Nazareno kay nagasaka na naman ang kaso sang COVID-19 sa may Metro Manila. Kaya gin-echo mo lang ni isang presidente ang sentimiento sa Department of Health nga kung pwede isuspend lang ang ining tuigan ng prosesyon sang ito mga Nazareno from Quirino Grandstand pabalikan na sa may Quiapo Church. Ina siya sa Domingo nga adlaw. Kag sa silang gatanan nag-attract sang minilyon ka mga deboto halin sa naglain nga bahin sang aton ng pungsod kag ini mag-serbe bilang super spreader event. Ni last year ato cancel man ang ining prosesyon kag bayaran sang new normal version nga nagatipon gid lamang sang 300,000 ka mga deboto bangod man sa sining mga quarantine measures. 35 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kolabo sa na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Diri gid lamang sa matutuod nga numero 1. Of the nagatabwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong lagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!